Tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Las 8:08 Aksyon Radio Philippines Standard Time mayong aga, good morning. Bakulod kag Pilipinas, Aksyon Hotline. Yari kita sa Martes nga pagpakalagad pizza 20 na sa bulan sang September tuig 2022. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regulang Anchorman Aksyon Artayo po na Kuruman Aksyon Marlon Hiduvoya, magpangalagad tub-tub sa tak na ngalas 9:30. Aksyon Hotline. Mayad-mayad ang tiyempo nga nagsugata sa aton subunggid nga adlaw, no? Sa sining ika-2 sa katapusan nga Martes sa bulan sang September, ang mayad nga tiyempo ginupdan man sang mayo nga balita kon presyo sang gatong ang paghambalan. Aksyon Hotline. Mansubong nga adlaw mga kaksyon ang pila ka mga oil companies nagpatuman na naman sang rollback o kon pagpanubo sa presyo partikular sa bahin sang diesel kag kerosene. Mayo ni nga balita kay ikatatlo na ini nga sunod-sunod nga pagnubo sa presyo sa petrolyo, ilabi na sa diesel kag kerosene. Aksyon Hotline. Sa separado nga mga advisories, ang ining oil companies nag-anunsyo sa pagpanubo sang 4.15 kada litro sa diesel kag 4.45 naman kada litro sa kerosene. Madako-dako ini, no? Magsiling kita sobra 4 pesos mga kaaksyon, ha? Nagligad o galintong saka sobra 6 pesos. Aksyon Hotline. Why sang price adjustment sa bahin sang gasolina. So sa diesel kag kerosene lamang ang panubo. Mayo na lang niya nga may anubo sang sa magsaka na lang ang magsaka. Aksyon Hotline. Alas 8:10 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang balita sa luwas sang Pilipinas, may masubo nga hitabo dito sa Myanmar ho. Kay may anom to ka mga kabataan ang nagkalamatay, mga estudyante ini, ma-17 pa ang nagkakalapilasan sang ang Army Helicopters nagpinalupok iyaw sa building sa eskulahan. Ang tawag is nag-open fire. Bangot ining building ni, amo ning ginagamit sa mga rebelde, agod magpanago kag mag-atake sa tropa sang gobyerno. Aksyon Hotline. Natabo ini sa Let Yet Khon sa Central Sagaing Region sa Myanmar. Ang Army Helicopters nagpinaarak sila sang luthang sa eskulahan o kon school nga naka-house dira ang ginatawag nga Buddhist monastery. Ang iban nga kabataan sus patay on the spot, no? Ang iban na patay naman sang ining tropa sang gobyerno nagatake sa sulod sa mga building. Aksyon Hotline. Ang report na rin ang mga terorista nagapanago sa among nga monastery kag ginahimo ang lugar para makatransport sila sang armas no way sila kaluoy kag way sila no way sila sang labot sa mga estudyante kabataan nga ras building ho. Ang mga security forces nagpadala una sang helicopter paagi sa kanapatigayon sang surprise inspection, pero amo to naglunta ng enkwentro kanaluoy diri ang mga ultimo nga sibilyan. Aksyon Hotline. Ang mga tao sa lugar to gingamit pa nga panaming sang mga rebelde ang tawag human shields. Sang ulihi may mga na-recover tong tropa sang gobyerno. May mga handmade nga bomba. Aksyon Hotline. Alas 8:12 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang balita sa nasyonal, isa lang munuhon ko sa nasyonal kay nga aman, importante ni, tanan kita concerned di, halos tanan nga tao, hindi mo na mayara sang cellphone. Ang cellphone mo,
mayara gina nga cell number. Kaya ang cell number na based na sa industry nga SIM card. Action Hotline. Ang balita nga isa na lamang katikang mangin home run na one step away ang ginapurpost nga SIM Registration Act. Pinal na nga maaprobahan one step away na lang. Maaprobahan gini sa third kag final reading daw. Kaya man ang balita, naaprobahan na sa ikaduwa nga pagbasa kahapon. Ang ginatumod ko diri amo ning Senate Bill 1310 approve on second reading. Mga isa na lamang kasmana ang nagligad o kung isa lang kasmana ang nagligad na aksyon sang si Senate Public Services Committee Chairperson Grace po nagsponsor sang sa nga hagna ni. Hindi naman ibag-o nga hagna refile lang ini. Gin-file lang liwat ni. Kung tani, ari na ni sa lamisa ni Presidente Duterte na niligad nga mga binulan galing lang mapirmahan. May mga major amendments kaya presentar. Isa dali, amo ning titulo. Ang titulo na doon, hindi na naman iya gani, iya importante mo. Action Hotline. Galing sige lang pasugtan talang. Ang title, amendar de Macacson, liwat nila, man si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III, nagduso nga ilisan ang title sining hagna nga ni. An act mandating the registration of subscriber identity module. Amo ng SIM SIM. Subscriber identity module. An act mandating the registration of SIM for electronic devices, regulating for this purpose its registration and use. Action Hotline. Tiway naman damo pag-amo si Senador po, ginpaboran niya man ining suggestion ni Senador Coco Pimentel. So matabo diri nga sa idalom sa ding hagna ni tanan nga public telecommunications entities ang PTE nga ginatuwag obligado na sa pagparehistro sa SIM bilang prerequisite sa iya nga activation. Tandaan nyo gid niya. Importante gid ang pagparehistro pananglit nga mangin isa ni kasugwan. Action Hotline. Bot silingon kung hindi mo maparehistro ang imo sa nga SIM, hindi mag-activate, hindi magana. So, hindi ka na matingala. Action Hotline. Ang tinutuyo sa simple man lang number 1, agod mapunggan ang krimen. Manda mo gid man krimen subong nga sus. Dasig mapatigayon bangod sa kadasig man sang communication. Ti kon mapasar bilang kasuguan ining SIM registration bill mga ka-aksyon, hindi na basta-basta nga pamahog, maka-text ang isa katinuga. Action Hotline. Kamanti rehistrado, balaan na ko sino nagapanagiya sa mga ka-aksyon. Ano pagid? Magluwas ka mapungga ng krimen nga ginausaran sang SIM o kon electronic communication aided crimes. Ano pagid? Terrorism, text scams. Bawang text scams niyo? Halos tanan biktima apektado sa ning text scams niyo. Ano pagid? Unsolicited, indecent o kon obscene messages, bank fraud, kag massive disinformation. Abo ginipermi ang binaha ang mga mensahe. Action Hotline. Amo ni subong ang uso. Daw hindi ba naman intindihan ang mga nagalinatang nga mensahe daw, hindi ba kamo nakabaton man sila? Ako ganik baton ko mensahe kapilagid. Nagdaog ko 1 milyon. Pagkakita ko mo ang mensahe, delete na yung sigida. Action Hotline. Iban gakagat gid, no? Gakagat gid. Naga-reply. Sa ulihi, kibot sila, nakakuhaan na sila kwarta. Action Hotline. Tanan nga mga existing SIM subscribers nga may active services dapat magpa-register sa ila sa nga public telecommunication entities ari tanan gid within 180 days halin sa adlaw nga naging epektibo ini nga kasuguan. So mayara kita tion kag panahon nga magpa-register 180 days lawig-lawig ini
hindi ta na paghulaton nga hindi maparehistro ang SIM ta kay base kag tunta ang sikot ta solihi maghala kita kay Hidolsol away na kita sang away nag-activate ang imo sa nga number kon SIM. Action Hotline. Don't worry, may extension period pa, no? Hindi maglapaw sa 120 days. So 180, may extension pa 20 ka adlaw. Oh, hindi pa ka mo nahatagan baka mo extension ho. Tugutan man gyapon, no? Be 180 days na nabutan, may 20 days pagid na extension para magparehistro sang inyo sa dinga SIM. Pero kung maglapaw ka mo sa 180 days, dapat may valid written request ka na. Halin sa Department of Information and Communications Technology. Hindi na bala ka mo hindi na bala pag-ibang ibabaw yung batasan sa Pinoy nga kundi intong deadline dito pa sala-sala. Action Hotline. Ginamuno tala niya second reading pa lang sa Senado pero sa observation ko basta second reading sa Senado halos pasar na halos na yun na. Kung mapasar sa third kag final reading ipasaka ni sa lamisa sa presidente hindi man siguro halang pagka-question si presidente mga Kakson Marcos permahan niya kag dayon iset na kung saan na ang mga epektibo ang kasuguan. Action Hotline. Ang matabo, simple mo lang kundi ka magkaparehistro ang subscriber within the prescribed period. Ang PTE may poder gid nga automatic i-deactivate ang SIM number kag registration. Tiyan mo na, hindi na mo makibot. Kay ara silang poder kapag deactivate sa imo sa nga SIM. Action Hotline. Simple malambot sa lingon sila. Sa may mga cell number dara subong, ang inyo SIM dapat iparehistro nyo na. Bangod ko hindi kag manabutan na sa gintalan nga kalawigon. Sang adlaw, kibot ka mo. Why na gagana? Action Hotline. Ang Senate Bill 1310, ang ginatuwag nga SIM Electronic Registration Forms, taguona sang concern nga PTE sa isa ka centralized database. No? Ako gapati ko ding hindi man siling iwaragwag sa publiko ang identity ninyo, ang nagapanagiya sa sinang number na. Ini nga database, amo ni mag-survey nga SIM registry nga usaron sa nga PTE sa pagproseso, pag-activate o kung deactivate sang subscriptions ag hindi na pag-usaron sa iban pa nga mga tinutuyo. Action Hotline. Di kung sa kamara, kung sa house mga kakson, why na problema ining hagda ni kay nga ang ina sa nga version o kung counterpart measure, pasado na to ya temprano patogin pasar na sa third kag final reading. Ang maning House Bill number 14, aprobado to, may 250 nga yes votes, anom ang no, kag isa ang abstention. Action Hotline. Dapat naging man na nga mapatuman ini nga pagsulundan kay damo na sang mga nabiktima nga mga sa mga scam text messages niyo. Ang mga pag-ingto bla nga mensahe bla nga ginapadala sa mga end users. Ti na alarma na nga daan ang Senate Public Services. Gintalakay ang SIM card registration bills nga ginfile sa 19th Congress. Sa 18th Congress pa lang, ini nga hagna ni sa nasilenta na nakalabot na ni sa Malacanang para tanay permahan sa presidente mo. Pero sa amo nga tion mga ka-aksyon, ang presidente nga si Rodrigo Duterte manasiplatan to sa ngaway niya na gustuhan amo to ngaway niya ginpermahan so ginveto niya mga ka-aksyon. Kaya ang isa to sa wala niya nagustuhan ang provision sa social media registration. Action Hotline. So liwat na gin-file. Gindula na nga provision ni tisubong amo ni nadagatan, no? Subong pa lang, may preparasyon na kamo, no? Nga hindi kamo matingala kung ang inyo sa nga SIM o kung number sa cellphone, nga hindi maparehistro, di kamo matingala nga why na naga-activate, kay why kamo
nagpa-register. Action Hotline. Pero may mga balantayan diri bala, no? Kay basi may mga tinugang nga subong pa lang nagapolitik na bala kung paano manutsan para mapadayon ang ila sa nga sinindikato nga hilikoton. Manari dis Pilipinas ang mga matanda kon magamuamon ning bagay ang paghambala, no? Action Hotline. Alas 8:23, Action Radio Philippine Standard Time. Ang ibang balita pa karon ng sa Action Farming Line na kay damo-damo ang mga balita sa bayan sa nasyonal. Pero sa ilawan taray ang balita sa bayan sa lokal mga ka-action. Kay sa lokal nga balita, unaon ko na kadumdum kamo sang pagbungkal sang pansyon bla, kag pagpagwas bangkay to, sa lungon, sa pampubliko nga patio to dito sa mga isurad sang Kabankalan, nagligad to nga bulan sang Agosto mga ka-action. Man misin o to yung makabati sa balita, yan naga-atensyon din mo, naga-pabati kahit mayad-mayad. Kay pinasahi to nga sahi sang balita makakson. Subong may bagong update, kung saan to palibugan sang kapulisan kung sinugid ang naghimo sila makalilibog nga hilikoton mga kaaksyon. Subong ang report, may tawo nga i-check ta pa kung nadakpan or nagboluntaryo surrender mga kaaksyon. Liog taksyon Eden sang Ranggoy Abe kaya nalipat ko, no? Liog kitaon ba na, no? I-check ta mga kaaksyon kung nanong plastada sila kay may mga mensahe actually nga nakita ko sa social media. Nga siyempre amo tong ginhimo siling lalaki ni hindi ka maka-expectar nga ang mensahe mapaboro sa iya, kundi mahanot ka mabiragid sa iya. Action Hotline. Ang report ka na ba, tunta may ara sang lalaki nga nag-surrender o kung nadakpan, kag ginapatihan nga isa, no? Isa sang suspitsado sa nagbungkal sa tong pansyon. I-check ta kay Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief sang Kabankalan na PNP. Sir, good morning. Si Action na Marlon na. There is Action na Radio Bacolod. Yes, sir. Kung Marlon, good morning. Yes, salamat guys, sir. Thank you guys sa time. Kabalo ko nga medyo masako-sako kasubong. Pero importante nga balita. Ang case sang atong pagbungkal bala, sir, sang pansyon dara sa may Kabankalan Public Cemetery. Ang report ka na ba, tunta ano man, nag-surrender o kung nadakpan ang ining isa ka lalaki nga day? Yes, sir. Suno sa aton nga investigador, bali nag-surrender diri sa aton sa police station. Aha. Ang aton nga suspitsado. So, according sa iya, daw ginakonsensya sa kuno sa pagbungkal dito. Aha. So, bali amo na nato na solve na ang case nga pagbungkal sa sa pansyon. Okay. Mga ano sa adlaw, ano oras siya nag-surrender dara sa inyo sa kasunong ngalan sa day? Bali sir, hindi ta lang sa pag-divulge sang kay amon gin sang aton nga pamilya sang aton nga suspect. Okay. Then, para mano naton. So kagapon ini mga 8 sang aga, bali nagkadto diri siya sa police station. Aha. Okay. Walang tangalan pero mga pilang edad sila kag taga-diin siya, sir? Taga-Kabankalan man? Diri man sir, sa Kabangkalan na city man nagapuli. Mga pila edad niya, sir? Aha. Legal lang, legal age. Legal age na sir, legal age ng aton nga suspect. Kag taga-Kabangkalan City man ni siya. Yes sir. Oo. Anong trabaho siya ni sir? Ay sa nag-mention? Bali, jobless man ng aton nga suspect sir, bali wala man isang obra. Aha. So, amo to nga sang mga according to sa iya, do mga alas 5 kuno sang apon, amo na nga ang Aha. bungkal. Okay. Siya lang sir ang nagbungkal o kung may upod siya? Siya lang giti sa sir, suno siya lang giti sa ang naghimos to. Okay. So na-istorya nyo ni sir, ano ang yasaring panaysayon man? Anong rason niya nga agin bungkal ang pansyon? Bali sir, ang advice ng amo ni sir nga si Oki that amo lang na sir ang detail nga natin sir nga na-surrender lang ini siya, na-solve na natin ang kaso ay daw ka man sir, wala sa pamilya sir. Okay. Aha. So okay. So anong kaso nga posible ato bangon sa sir? So for filing ining aton nga sir, case batok siya
malicious mischief ning aton nga igapile sa iya. Malicious mischief. Dason may ginako yaman, ginako yang krimen. Yes sir, ginako niya gid ka ginakuan naton sa judicial affidavit. Okay man ni sa istoryahon, way masasang siling ano sa paminsaron niya, way man. Okay man ni istoryahon. Yes sir, okay man sa istoryahon amo lang na daw ginkonsensya sa kuno nga kada gabi daw di sakto tulog. So mo na nga nagboluntaryo di sa nga surrender diri. Ang pamilya sadtong ginkalkal niya nakabalo naman sir nga nagsungka na ni siya. Yes sir, okay naman na kabalo naman sila sir. So case solve ini sir, Yes, sir. solve para ng kaso. Consider na ini nga case solve ang aton nga case diri sir. Sige ya. Sir, salamat kay sir sa information, at least na confirm ta nga nagasungka inang responsable nagaisahanon siya sa pagbungkal sa sadtong pansyon. Sir Mel Gariho, sir, salamat kay good morning. Yes sir, welcome. Good morning man. Action Hotline. Sige ya, insindihan ta nga to sa ding kapulisan sa bansang kabankanan PNP. Kaya mga pa-instruction nga hindi lang pag-i-detalye gid ang although nga siguro ginsugid man sang sining suspitsado ang rason sa kapulisan o galing may mga bagay nga hindi dapat pag ipabalo sa publiko. Basta mo ng balita, no? Insidihan ta ng ato sa ding kapulisan. Te araho, no? Hindi siya pagpatulogon sang iya sa di konsensya. Ti patay na, bungkalon mo pa. Action Hotline. Isa lang siya ang naggrabe, no? Isa lang siya kag ano man gingamit yaman sa pagbungkal to simento to mo, no? Bungkal ya, kuaan ya pa ya sang ginhublasan ya. Ano man? Grabe nga sahi sang pinsar ni. Action Hotline. Ara na solbar ang kaso, malicious mischief ang kaso nga ipasaka sa iya mga kaaksyon sa saring lalaki nga di. Ti kapon sa nagsungka alas 8 ang takna sang aga. Kon balikan ta mga kaaksyon ining hitabo ni natukiban ni nagligad nga Agosto 29 mo. Agosto 29 mga kaaksyon. Atong bangkay to nagdataliwan to mga kaaksyon Agosto 28. No. Ginlubong Agosto 28. No? So Agosto 29 to ginhimo sang saning lalaki ni ang pagbungkal sa pansyon. Nagtaliwan to magudban sa natural death nga ginatuwag, no? Balatian. Grabe nga pinsar sa tao. Ano nagtulod sa iyaman kung ang hinimo ito man? Action Hotline. Sige lang, at least solbar na ang kaso, himos na ang paminsaron sa ang pamilya sadtong babaye nga napatay kagin bungkal ang isa nga bangkay. Action Hotline. Alas 8:30 iuno Action Radio Philippine standard time. Ano pa kinibas sa nga balita nga dapat nato sa nga tutukan sa bansang lokal ari balita pang ikaayong lawas. Halong ka mga lito kita kay Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Sis delikado ni, no? Nagatuhaw ini mag-action nga mga pamalatian kung masakit. Basta maulanon ang panahon. Masakit ini nga makuha gikan sa tubig. Sa ginakonsumo, labi na sa ginainom nga tubig. Kahapon, ang Department of Health ako na DOH sa Western Visayas, may health advisory. Naging pagwa makakson public advisory para sa sining acute gastroenteritis. Precautionary measures ang industry. Naging pagwa kahapon. Action Hotline. Ano nga mga lugar ang may mga kaso sa kaangay sa liman? Tidere sa Negros Occidental kag Bacolod. Asa Bacolod may ara sa isa ka confirm nga kaso nga cholera makakso. Pabangkod dari paano tani mapunggan nga hindi maglapta ang kaso kung may ara gid man. Action Hotline. Acute gastroenteritis, hindi alog-lahog nga masakit. Kay pwede gid niya magkapatay
Kay mga nagkalamatay na gani. Ha? Dito sa sunod sa Iloilo, sugiran ka mo, ang kaso to, sa sunod Macacson, ang ulihing record or datos, sobra to 500 ang kaso sila to. Action Hotline. Ang ilan sa nga health officer to nagsiling nga way pa sa indikasyon nga magpanaog ang kaso bisan nga may ara na sa mga closures nga ginpatuman kag inspection sa mga water refilling station. Nagligad lang nga September 2 dumanyo nga ang Iloilo ginpaidalom sa state of calamity sa nga ila sa nga council. Kay gasaka gito yung kaso sa acute gastroenteritis. Action Hotline. So, may ginausar subong ang gobyerno nga pondo halin sa quick response. No? Nakabakal din sa lagani sa mga bulong kaya man pa sa mga supplies sa sunod sang 3 ka bulan. Kaya initial nga findings sa ila sa nga investigasyon to, ang gidalinan sa mga action possibly amo ang broken water pipes. Ano pagid? Ang pag-ulan nagliligad nga adlaw kag ang pagbaha sa syudad. Tiyan makaluloy diri, labi ang apektado diri. Amo ang mga kabataan o mga estudyante na balik na kabay ang klases bong. Action Hotline. Ang LGU to sa ila na nagtag na tuya sang sobra 10,000 katag 1 ka litro nga water bottles sa mga public elementary schools kag secondary schools. Tidere sa Negros Oriental tigwaan tabi hibaluon ta kung ano man ang ginahimo nga preparasyon sang ato sa nga gobyerno. Action Hotline. Kung mangin available dugay-dugaya ang signal or communication sang ato sa nga provincial health officer nga si Dr. Ernel Tumimbang Kamatik kahapon palayag na pagwa sang pagpa-alerto mo ang provincial administrator sa sining waterborne diseases. Action Hotline. Kag check na manabi, kamusta na ang hindi masiling palibot, no? Kamusta ang dalan San Juan, dalan Gatuslao, kag dalan Gonzaga? Amo ng 3 ka dalan ginsangan, 3 ka ginsangan sa Plaza Publica sa Bacolod. Kay ang dere sa may dalan na Rizal, no? Ang nagapanagiyan na iya mga kaksyon ya daw simbahan kung di ka masala, no? Action Hotline. Sa kada maskara festival may ara sang mga kiosko ang tawag na food kiosk, no? Food kiosk. Balalagyaan, Kalan-an, Ilimnan. May ara man niya ginatawag corporate booth. Mahal yang arkila sa corporate booth ikumpara sa food kiosk mga kakson. Action Hotline. Skeleton lang kung sa aton patawag, kawayan pa lang, no, ang ginaplastar mga kakson, ara makitanta, dara sa may San Juan, Gonzaga, kag sa may dalan sang Gatuslao, Plaza Publica. Action Hotline. May pwesto pa o kon waay na, no? Alas 8:36 balikan talang aksyon na inen kay ibubo ko na ato sa commercial kay balikan ko dugay si Dr. Ernel Tumimbang importante ba ni no ining waterborne disease ilabi na gid ang gastroenteritis mga kaaksyon kami public advisory kagin pagwa ang DOH Western Visayas. Standby, balik kita. This news sponsorship. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at laki... Okay, dali tayo. Good morning, Action Marlon. Salamat, kid. Arama si Botsi Season, hapalis rin kay Nanay Lucy Sofio sang Oriarte Subdivision, La Carlota City. Okay. Rose Guevara, Imbong Diocampo, parehong kay Gabritor sa Maaw, Christine Menyes Villalobos, Botsi Season, Morning Action Marlon, happy listening kay Madam Marlene kag Tita Tits sang Oriarte Subdivision, La Carlota City. Alright, Elizabeth Gamala, God bless everyone, more power. Belvin Peñafiel, Julie Militado, Patrimonio, good morning sir. Ask lang ko, tani sa diin kami nga agency maparegister sang SIM cards. Why pa, Ma'am Julie, why pa, no?
second reading pa lang to sa Senado. Hulat lang ta, no? Second reading, inuso pa na sa third kag final reading. Pagtapos third kag final reading, ma-approve sa Senado, ipasaka na sa bahin sang Office of the President, permahan sa Presidente, kag pagperma sa Presidente, amo na mangin kasuguan na siya. Dara na mabalaan, no? Hulat lang ta, no? Salamat gid, Julie. Ma'am Julie, salamat. Okay. Gin pauna ko lang to, parang at least may tempranong information na ato sa mga action. Okay. Jamel D. Florindo. Okay. Jerry Aringa Alit, good morning. Watching live from Bantayan, Kabankalan. Si Cheryl Isison, gamonitor gid. Salamat bot, si Isison. Salamat. Sige, standby kay balik tarong gid kaya istoryahan ta naman ang gastroenteritis nga balita kag waterborne diseases. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar.
Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot.
Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and... Pangalagad 51 minutos na kaligad sa atak ng alas sa 8 Action Radio, Philippine Standard Time. Sa mga bago lang nakabukas ang ilasalita sa tagsa ka mga radio, Action Hotline, Tuesday edition, ang industry ng pamatian. There is Action Radio Bacolod, no? Tubdob kita sa atak ng alas sa Nuavi i-media. Action Hotline! Sinuwan ko ang isa man ka-importante nga balita mga ka-aksyon kay kahapon sa nasilita na. May ginpagwa nga public advisory ang Department of Health ako na DOH Western Visayas angot ni sa gina kabalakan nga acute gastroenteritis, no? Precautionary measures ni. Dito sa Iloilo sa nasilita na grabe tong kaso sang acute gastroenteritis. Himalaon ta diri sa Negros Occidental kon nano ang ginahimo sa atos ri nga gobyerno provincial upod ta Dr. Ernel Tumimbang atos ri nga provincial health officer. Doc, good morning si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Good morning, Sir Marlon. Good morning, Sir Ernel. Good morning sa tanan mga kaagom.
Yes, pre. Good morning, Action Mardon. Good morning. Yes, salamat kita sa time, Doc. Importante na, Doc, kay kung yung Bacolod City, may kumparbado nga kaso na cholera, kag ang acute gastroenteritis nga kaso, tanalupang doon man dito sa Iloilo, kag kahapon, may ginpagawa ang advisory ang DOH Western Visayas angos ring acute gastroenteritis. Dere sa Negros Occidental, Doc, I don't know kung may mga na-record mga kaso kita. Sa Negros Occidental, as far as I know, may mga incidents of diarrhea, but not the diarrhea that should be of great concern, no? When I say great concern, most especially ang mga type of cholera and typhoid. We have sporadic nga mga amuna, but we make sure nga ginamonitor ta ang cases ng diarrhea, but not to the point nga hara na sa epidemic na proportion. May hara ginayaga katabo, no? But we make sure nga ma-address dayon ang cases nga hindi man siya mag full blown kag kadto sa pumuluyo. May hara ginaya Mardon, hindi ko magsiling nga why may ginareport sa Negros Occidental. There is may hara gid. Yes, but ang cases naton dari, Doc, hindi ya pareho dito sa may Iloilo. Kung kadamuon na paghambalan. Hindi. Kay ang cases ang Iloilo is ano mo daw na-track na nila ang source or origin sa naglaptang diarrhea. No, but ang diri sa ato naman so far daw ay man niya sang kaso nga nagdamo ang nag-epidemic in proportion. That's why Iloilo I think nag-declare sang calamity, ano? Correct. Yeah. But diri sa ato no ay nagkadto sa amo nga point, no? Okay, because daw ay mayara lang sporadic. Mayara nga isa ka tawo lang. Maayo, but when I say that involves one place, kag certain number of people sa isa ka lugar, daw ay na siya natabo pa sa Negros Occidental. Yes, amo nang pasalamatan ta, Doc, no, nga hindi gid miya tanto ka nataralupang to ng kaso dari naton. Ari, Doc, kapamangkot bla, damo gyapon sang way sang ideya. Nanugid lain-lain ning ginahilidan sa ring gastroenteritis nga masakit, Doc? Yes, ang gastroenteritis in general, no, ginatawag ta nga lupot, no, watery stool. Usually may mga signs and symptoms na siya nga gasakitan siya, but not everything may hara sila. No, usually ang major signs and symptoms siya galupot. Watery, either it be watery or loose stool, but magsiling ko nga galupot, how many times in a day ka ginagwaan sa imong upo. Kung dugay-dugay ka ng kanto sa kasilyas, kag watery na siya, that means galupot ka. No, kung watery, kung ano man siya, soft na lang siya, kag hindi man niya permi in a matter of an hour or 2 hours, isa ka lang, I think soft stool o base indigestion lang na. Not necessarily bacterial infection. But the point is, kung watery lang stool mo, kag there are number of stools in a day or in half a day, then siguro may concern ka na. Kag ikaduwa kung gasuka ka naman. That is may concern ka na. So that would need immediate attention. Anong karon ang mga problema sa nadid na makuha? Usually, ang entry sa bacteria, duwa malang primarlon mo. Ang number one, what you eat and what you drink. Usually, oral. No, oral na siya, gasulod na siya sa babata. So, anong gasulod sa babata? Pagkaon ng tubig. Then, ikaduwa, paano ta na makwa? So, makwa ta na, kung unsanitary ang aton nga tubig na ginainom, kagang pagkaon ta, way kaagi luto sang maayo, kag ikaduwa, kag way mahugasan maayo, utan man na siya, iya man na nga ginaano gani na, karne or whatever, baboy o manok. Basta unsanitary ang preparation, may posibilidad nga dira magalin. Ikatatlo, kung ang prepare sa pagkaon is may hara na kadaan sang infection. May may ara na sa infection nga way sa kabalo, definitely. Basi kung ga-prepare siya, unsanitary man ang iyang
nga pag-prepare sa pagkaon, may ara na nga hindi niya mahugasan mayo, hindi siya mahugas ang kamot niya, ang ginahiwaan niya, hindi man mayo matinlo, kundi niya malang ginahiwa, definitely masulod gina sa aton. Well, good. Ginlutuon mo na siya mayo. But ang mga utan, usually, hindi ka man ginaluto. Mga hinilaw, hindi ka man ginaluto. Tanto, ang aton na nga, utan, kung kisa, hugas ta lang nakadali, nasilbutang ka na. No? Ang aton nga mga seafoods and shellfish, amo man ang mga cause or origin sa aton mga E. coli or mga ibang nga masakit nga gastroenteritis. These are things nga pwede ta ma-identify in cases of gastroenteritis. So more especially ang atong tubig kang pagkaon. Yes, sa tubig na mention mo, Doc, dari sa Negros Occidental, kabalo makita nga damo kita sang mga residente di nga ang ginakuhaan bala sang tubig is shallow wells. Ang bubon nga tuwag bala, Doc. Kung kisaan, ibalikawan nga ang tubig da nga ginainom nila, dira man nila ginakuha sa bubon. Yes. Kung may harap ka, yes, takyo. Sige, Marlon, ano? Ang iban, Doc, is ang ginahimo nila is ginapabukalan nila antes imnon. Okay na siya? Well, mayo gina nga practice kung ginapabukalan ang tubig mo. Usually, mga 10 minutes, pabukalan mo siya. No, bukal gid yan kung hindi ka sure sang water source mo. No, kapin pagid kung deep well na siya, ububon na siya, more particularly kung rainy season. No, ara bala kung may amuna kaga isa ka source ang tubig ang nakuhaan sa atong pumuluyo, may ara na bubon. May ara na sila common nga water supply nga pwede man siya ma-contaminate sang aton nga mga bacterial causing gastroenteritis. Well, amo na siya, Marlon, nga gina-stress tagid ang aton nga zero offendification. As I mentioned, amo nang COT bala. Yes. No, dapat mabuson kita sa sakto nga kasilyas nga ginprepararta para sa pupo. Hindi kundi indiin lang. Most especially kung may water source ka nga malapit sa imo bubon o malapit sa imo water ang imo galing nga ginapupuan lapit sa inyo nga water source, may tendency nga ma-seepage na siya sa sulod. And this will cause kang aton nga mga bacteria to set in sa aton water source and cause gastroenteritis or diarrhea. That's why we advocate really nga mapupo o ma-defecate ta sa areas nga gintukod ta for such. No, amo lang aton mga katilyas. That's why we stress again ang aton nga zero offendification sa Negros Occidental. So and again, ano pagidangan man ng water source ang aton refilling station. Correct. Make sure nga aton refilling station, ako lang suggestion, Marlon, they should post sang ila nga bacteriological examination dira sa ila window nga signed by the sanitary inspector of the city health office or municipal health office for proper knowledge ang tao nga hindi gali siya nakapalicense na siya o bagulan sa Marinyo. No? So that means ina nga mga small processes makasiling sa tumuluyo tanga bakal sang tubig nga ati safe ni siya kiti naka-undergo na siya sang inspection kag go na siya sang permit to operate. So amo ni siya ang mga gagmay nga mga sakripisyo, hindi na sakripisyo kundi obligasyon sang aton nga water refilling station. They should be monitored and evaluate pag given license, due license kung na-undergo na sila some proper licensing procedures to continue dispensing water sa aton pumuluyo. Yes, ang mga customer, Doc, nga nagakonsumo perme sang tubig halin sa water refilling station, may right gid nga magpangita dapat naka-post gid ang water bacteriological test result. Kung ay na, siyempre maduda ka. Maduda ka. Ilagi na responsibility. Correct. Kung para hindi na mamangkot ang pumuluyo, i-post bala na sa area nga hari na undergo na kami water disinfection, water inspection kag nagtagaan ka ba license to operate amo ni nga months. Ang current primarlo no, ang current hindi kay ang 2 years ago, hindi na ya kay every now and then na undergo na ya
inspection mo kay ang tubig kaya sige tanang kuha mo may tendency nga batch kung malipat not only that may harata ba lang mga filter nga gina-undergo basing filter ta hindi ta man gina-change. So these are procedurals nga dapat undergo man sa aton sanitary inspector isa lang na. Dapat ang aton SI kang ang aton mga LGUs or CHO should be vigilant in inspecting sa mga tanan nga water refilling station para nga make sure nga safe man ang ginakuhaan sa aton pumuluyo. Remember, we are now more dependent sa aton nga water supply sa most possibly ang aton nga potable water sa mga water refilling station. Yes, correct. Knowing ano na sila primar mo ga-undergo na sila process nga para matidlo ang tubig na ginaitom ta. So we go there for that purpose only. Not for anything for bathing or for whatever, but for purpose of drinking. So amo ni siyang pinaka-importante gid ka nang access ang aton water refilling ang sa pumuluyo sa water refilling station sa Kadamo. Yes. So I hope regulated lang siya. Hoping nga regulated na siya to prevent sa mga cases like for example sa na-mention mo lang ang probinsya ka nagdahas ang ilang gastroenteritis because of that. So I think pwede tagi ma-prevent kung if we need to again strengthen sa aton nga processes and sa aton nga licensing sa aton nga mga refilling station. And more especially ang aton man yang mga water sources nga ang aton nga definitely nga aton man yang ano ganila common water sources nga kadto sa Panimalayta. I know though usually ginatreat man nila galing kay Kulgisan, di lang yan namin ang quality in terms of color, but hindi ka man nagilinom, kundi for batting man. Correct. Sige. Doc, may kapabangkot di, kamusta na ang sinuwan kong Pinas Lakas Bla? Kundi may individual target ang kada local government units, kung LGUs, sa sering campaign nga Pinas Lakas, October 8 na, ang deadline sa di. Anong latest nga information mo, Doc? Last 9:04 na dula si Dr. Tumimbang kay singit ko na lang ang Pinas Lakas campaign no sa Marcos administration 100 days nimo no nga malabot atong gina-target nga mabakunahan labi na ang ginaduso nga booster dose o booster shots. Doc. Okay, balikan ta si Dr. Ernel Tumimbang. Nasaysay ni Doc Tumimbang kang isa ding panugyan mas publiko ha. Importante ito labi nagid kita diri majority. Yes, na dula ta Doc. Okay, Doc, sa iluhan ko Doc kay damo sang pamangkot iulayhon ko na lang. Kung kamusta so far ang feedback sa mga LGUs sa Pinas Lakas campaign labi na ang booster shots o booster dose Doktor? Well, may man tagapon nga problema with regards to that Mar. Kay number one no this is what I observe kulang man tagyapon sa aton demand generation sa aton mga LGUs down sa tanang LGUs ta but may mga takers ta particularly sa Pinas Lakas makita mo man kung isa gina-post man namo na samon sa makadamo man sang during that time nga ga-launch ta sang Pinas Lakas every LGU kadamo ta but this will not change overnight. Kaya ang target sa ato mga LGUs kadagko mo, kung masuguran ta launching, kag ma-maintain ta ang numbers of people nga gina-encourage ta during the launching, we might hit the target faster. But kung sa launching lang ta magdamo, then after sang launching ta, why na ta sa mabakunahan, only a few nga mapakwasang booster kag sa general population ta, so may tendency nga basic kung hindi ka makuha ang target ta. Okay, because ang daily tang output is very low. Admittedly, gamay pa ta. Well, amo na siya ang demand generation explaining why we need boosters. So amo na siya, I think, abi nila patapos na itong duwa lang ka primary doses of first and second. Why sila kabalo nga during this time, ang aton na immunity wala naging may protection nga very little na lang ang protection sa immunity ta kay amo na siya gani nga ginatawag na sa booster doses. Kay we want to boost sa aton immunity through the vaccines. Kung hindi ta na pagubrahon, wa ita gina-boost ang aton nga primary vaccines nga duwa is going down ng iya protection. So we need to booster it up
para nga magsaka na naman ang ato nga immunity for the COVID-19 nga virus. So amo na siya. Then ikaduha, as far as I know and as far as I see personally, sa ako na iya, ang ato nga inconsistency bla. We are going to and we are encouraging people mapabooster. Kag mapabakuna. But right now, we are likewise easing up sang ato nga protocol sa national level. So tao kasi nga hindi naman kinahanglan kay okay na ganita. So I think isa na ang inconsistencies na nakita ko lang, no, personally, no, that is not coming from the Department of Health, but ina personal ko na ginasili. So amo na siya nakita ko lon, no, kay so ang aton nga Negros Occidental is still supporting whatever programs ng Department of Health. Ano gid kami baka gid kami sa aton nga Pinas Kakas even up to now till such time nga matapos ng Pinas Kakas ta coming September 30 I think. No, kung matapos ta na siya, I hoping nga ma-change ta ang landscape sang vaccination sang Negros Occidental going into alert level 1 if we can. But we are not for that, but ang amon lang objective is mapabakunahan ang majority nga citizens sa Negros Occidental with the cooperation of course, and they are cooperating sa aton mga LGUs, and again ang advocacy gid lang I think we need to stepping it up sa level ng LGUs sa advocacy gid. Ang house to house vaccination Doc, nag-start na gid man yan, no? Nag-start na ni. We are doing that. Okay. Yes, we are doing that, After Marlon, particularly sa target nga 90% of the senior citizens sa target. So, amo na ang atong ginatagaan gitsang too much weight. Because high-risk group din aton nga mga may edad na, particularly ang mga senior citizens, 60 and above. No, amo kuhaan ta sang bakuna git. Not for anything else but first and second booster, kinahanglan tagid ning matarget sila, kinahanglan fully vaccinated ang senior citizen ta. 90% of the senior citizens should be fully vaccinated. When I say fully vaccinated, duwa naka-vaccine ang nakuha nila going into the objectives ang Pinas Kakas come September 30. So amo ni ang aton gila house to house kay because hindi na nila sa kapanaog sa Dalomo. Remember nga may mga edad na ni sila, hindi na sila ka-transport going down. So usually sa mga poblasyon daw medyo taas ang ato ng senior citizens coverage. But remember may mga senior citizens sa uplands, no, mga kinahanglan kadtuan for purposes of vaccination. So house to house na sila with the procedures na kinahanglan pangitao na sila, kung encourage sila to be vaccinated. Then we will go there kung substantial number na ang aton bakunahan. Hindi man lang pwedeng isa sa kahanta. So definitely kinahanglan tingbon ta sila, padamuon ta sila. Then we go back for vaccination sa hinterlands or sa uplands. We're doing that, Action Marlon. Some LGUs is supporting that. We are doing that. Yes. Dr. Ernel Tumimbang, Doc, thank you good sang madamo sa information na ginhatag diri sa Action Radio Bacolod. Good morning. Good morning, pre. Regards and take care, please. Salamat gid. Action Hotline. Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer dari sa Negros Occidental. Pasalamatan ta. Hindi ya tanto ka makatuga bala sang kahangawa ining kaso sang acute gastroenteritis kag pila sa mga waterborne diseases dari sa Negros Occidental. Hindi pareho dito sa mga Iloilo mga kaso nga sanan. Salinta nagkaina, nagasubra to ya 500 ang mga kaso sa ila to. Action Hotline. Isa aton de kabayonta mapabilin tani. Normal na ang mga kaso sang diarrhea, kaso sang pagsakit sang tiyan, normal na hindi ina malikawan mga kaso. Pero mas maayo gid kun tani kung why gid sang negrosanon nga maigos ni. Action Hotline. Importante man to nga panugyan ni Dr. Tumimbang sa mga water refilling station, sa mga nagakonsumo sa tubig halin sa water refilling station. Di ba? Majority sa aton nga mga residente ang ginainom halin sa water refilling station, ang ginatawag nga mineral water. Hindi kalibot sa lingon, ako mo water refilling station na nasa tinlo na ang tubig nga ginakonsumo ninyo.
Lantabon yung anay nga may nakapagkit na nga water bacteriological test result pamatuod na. No, kaagi sa pagtest ang ila sila gina produce nga tubig. Kag hindi iya siling tinuig. No? Kay from time to time, dapat ipaidalo mina sa testing. Action Hotline! Plus, no, ang Pinas lakas na kabudlayan gyapon purti ginahimo tanan sang gobyerno provincial para nga malabot ang target, labi na ang ginhatag nga individual target sa tagsa ka mga LGUs. Action Hotline! 12 minutos na kaligad sa tak ng alas 9 Action Radio Philippines Standard Time. Standby! Ang nagabonitor sa live stream. Okay, sa babauta. Sige. Ano ba? Rochelle Fulgencio, Susana, nagabonitor kami dari sa may barangay Pantanon, DSB. Ana Disales, okay, good morning. Tamiyaw ko lang. Ruben Villanueva, Lydia, gabonitor. Corbana Planters, Barangay Cubay, La Carlota City. Ana Sinoro Araban, Kano Orita, good morning. Salamat, kid. Okay. Good morning, Action Mar. Husto gid si Doc Tumimbang. I-subject gid sa water inspection. Ang ginabaligya nga mineral water certified sa DOH nga safe for drinking, correct? Oo. May ara gani fake nga mineral water, dapat mga matanda tada, no? Kay ato sin kayong lawas yang nakataya na. Oh, from Celine Holmes, no? Si Kano Orita. Ide Blaza Raman. Good morning, good morning. Standby, standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Time. Ang Negros Occidental, mga kaaksyon, may pila ka mga syudad kita na rin ginakilalaman bilang rice producing city and municipality. Hindi ba? Arat na sa may ika-4 nga distrito ho, ang syudad sang Bago, ang Banwa sang Valladolid. Damo na sang mga kaaksyon nga ang ginasaligan sa ila sa pagpangabuhi, amo ang pagtanom sang humay. Anong balita may kantaran silang agin mundo? Kuni, kamatik kahapon ang grupo sa mga gobernador sa Pilipinas, amoning League of Provinces of the Philippines, na ginistoryahan na isla, no? Kung paano mapasangkad o kung napaayo pa ang rice production outputs kag ang gina-income, ang ginaganar bala sa mga mangunguma. Action Hotline! Board meeting ang tawag sa ring agin patigan sa mga miyembro sang League of Provinces of the Philippines, ang LPP. Sa statement sa ring grupo ni kahapon Monday, ang ila sa ring Committee on Food and Agriculture Chairperson nga si Isabela Governor Rudito Albano III, amo ni sa nag-istorya sa 31 ka mga local chief executives sa mga rice producing provinces. Ti ako kapati ko isa darang Negros Occidental mo, no? Dako man ginaprodukto ta nga bugas sa kun humay. Ang ila sa naging hambalan nga mga issues, mga kaaksyon, issue nga nagapalibot sa rice production. Action Hotline! Tuman ini ka importante kay nga aman base sa ulihib lang, di lang asin kalamay bla. Ang plano naman nga i-import sang gobyerno bangon sa kakulang sang supply kundi pati na bugas blahaw. Kag kung mag-import basin kung palibutan na naman sang kontrobersiya, pariho to sa sugar importation. Action Hotline! Nga may naglukdog ito kung may magalukdog ito sang kaso. Isa sa mga concerns na rin makaaksyon nga presentar sa ring meeting ni, among kinahanglan ang data, kinahanglan ang datos angot sa local rice tax para sa support sa programa sang gobyerno nasyonal. Mapasiguro ang nagkaigo nga supply sa pungsod, kag mapasiguro man mapiho ang livelihood kag income sang mga mangunguma ay nanuman. Dugay na way gali sang data sa local rice tax nga ginatuwag. Kag subong lani na dumduman man. Action Hotline! Ang hambal ni Albano, una pa lang nga meeting ning ila sa naging patagayon kahapon. Kag may masunod pa ning sinapol mga aksyon para nga hambalan ay iban pa nga mga issues kag concern sa sektor sang agrikultura. Damo-damo sa mga governors nga nagtambong ni kapon, no? Di syempre ila sa ring chairman nga si Quirino Governor Doug Skua, ang Executive Vice President nga si Tarlac Governor
Susan Yap. Oh. Ang Iloilo Governor Arthur Defensor tuman kahapon tambong man. Ti si Governor Bong Lacson sindihan taya kay Manti Sako Subong. Subong kadlaw mo ang pagbukas kabay sa ika-36 nga Negros Trade Fair dito sa may Glorieta Activity Center sa Makati City sa Metro Manila. Ti ato to Subong ang majority nga mga provincial government officials karkuloko bay gani guro sang regular nga sesyon karon mo kay mga provincial board members ato man to nagtambong nagsaksi sa saning opening ceremony. Action Hotline. Duha man kabay katuig nga baw oo. Way man nga makapatigayon ang ato sa probinsya sa Negros Trade Fair. 2019 nakahimo po sila sa Negros Trade Fair pero pag 2020 kag 2021 waigid kay pinunggan sa COVID-19. Action Hotline. Pero sa buong area, balik ang Negros Trade Fair. Amo nang pinakadugay nga trade fair sa bugos nga Pilipinas. Dira naman naton makitaan ang gina-display nga mga ginapabugal nga mga produkto sa naglain-lain nga mga banwa kag syudad halin diri sa Negros Occidental. Hindi siling basta-basta ang mga personalidad nga nagabakal sa mga produkto na mo. O doon duman ko nagligad si Anay First Lady Imelda Marcos, di ba nakapamakal man gani da sa mga produkto nga gina-showcase sa Negros Trade Fair. Labig-labig ini mga isaksmana ni nga kay huwatan dara sa may Makati City. Action Hotline. Last 9:28 Action Radio Philippines Standard Time ang iban nga balita nga way tabalabutan tutok karon sa Action BBB sa Udto with Action Rex Kantong kag sa iban pagisiring nga mga news kag public affairs program sa Action Radio Bacolod. Oy, by the way, kun may Negros Trade Fair dito sa may Makati City, may daw ala trade fair man kita. Dari sa Bacolod ho, ara sa may Ayala Capitol Central ho. No? May ginapatigayon dara nga Provincial Tourism Trade Fair. Mo man kung ano tong makita nyo dito sa may Glorieta sa Makati City sa Negros Trade Fair, makita kag pwede nyo man mabakal no? Dara sa may Capitol Central. Mga products man da sa naglain-lain man nga banwa kag syudad. Kag sako gani subong ang mga LGUs ang Negros Occidental sa ila sa nga preparasyon sa pagbukas sa mga pavilion nila dara sa mga area sa Panaad Park and Stadium kabahin sang participation sang provincial government sa siling paghiwat sang ginasiling Super Mascara Festival. Action Hotline. Mga mga October 10, no? October 10 mabukas ang LGU Pavilion. Way pagaling kita sang exact nga figures blakon kadabuon kun bala taranggid nga mga banwa kag syudad ang makigbahin puro to kag pati ko majority no majority gid pila bala mga LGUs na tondiaw laki ba kolod kundi 32 ako kapati ko basi pa lang for the first time basi pa lang 32 gid bla ang makigbahin. Action Hotline. May bulig financial mong ihatag ang provincial government. Mayara gani sugilanon nga dawgin lawg-lahugan bla mga syudad bla. Kasi lang hindi naman niyo kinahanglan ang financial kay manggaran man ka mga syudad. Sila nila, awat pa na yung 100,000. Action Hotline. Magabulig-bulig na. May 100,000 per LGU nga assistance salin sa provincial government. Ako, bungga gini ang preparation sang pavilion sa mga LGUs dara sa Panaad Park and Stadium, no? Sa Panaad Festival siyempre amo namang ginapreparahan man sa provincial government sa sunod nga 2023 kay batigyan na siling kaya tapos naman ng COVID-19 ho antes babay ang tuig 2022 diri sa Pilipinas. Action Hotline. Amo nang ato sa nga lauman last 9:31 Action Radio Philippines Standard Time September 20, 2022 ng edisyon sang Action Hotline. Magatakop naman temporaryo Martes nga papangalagad sa ngalan sa gihapon sang regular nga Anchorman Action Artay Hupon. Ako naman Action Marlon Hinovia. Po direct Action
Oliver Pason with Action Elway Dutelio sa technical control sa ato sa dinga News Center. Action Eden Thea Abuso. Action Marlon Hinubaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!